17 ka mga minors nagpositibo sa COVID-19. Mga ginikanan nga wala na bakunahan, ginahalinan sang infeksyon. Mga vulnerable sector, pareho sang senior citizens, PWDs, kag may mga comorbidity ang masamingan natapikan sang COVID-19 sadto. Apang subong, ang mga nagatrabaho kag masami nagagwa sa ilabalay ang kalabanan na infect. Naalarma man si Mayor Jerry Treñas, bangod sang pagdamo sa mga minor de edad, subungan nagapositibo sa COVID-19. Sa listahan sang lokal nga panguluhan, may 17 ka minor de edad ang na-admit sa ospital sa syudad bangod sa virus kag may isa ka 12 anyos nga napatay. Nakita naton subong kadamo gid sa mga minors nga ka-infect, no? Ang mga doktor gambal sa akon nga base amo na ni ang Delta variant because under the original COVID-19 virus, ang mga kabataan daw ay ka-infect. And they've been telling us that the Delta variant is more infectious and more virulent. Infectious because we get to see more children being infected and kadamo subong nakita antang nagakalamatay. Ang infeksyon na masami nakuha sa mga bata sa ila ginikanan nga nagatrabaho kag wala pa nabakunahan. Gani nagapila na ang alkalde sa publiko nga magpabakuna na kag hindi magpili sang brand. Amo na may mga ara pa ta pumuluyo nga nagapili nga gusto nila mo ning bakuna or ining bakuna. Ang aton siguro nga dapat ipasudlon gid sa ulo naton, we try to get the best vaccines. And the best vaccine is what is available. Ginapasiguro kong tanan nga once nga maubos tanan ni tanan nga bakuna, ang syudad may ara man nga ginpamakal nga bakuna, AstraZeneca and Novavax. And when the time comes that we need to have a booster and IATF will allow us to have a booster, Iloilo City will have more than enough vaccines. Sa subong, kapin 27% pa lang sang total target population nga 525,000 ang fully vaccinated. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga local chief executive sa Western Visayas nagpadala sang petition letter sa national government tuhoy sa plano nga pagbukas ang Genome Center sa rehiyon. Naghugpong ang mga local chief executive sa Western Visayas sa plano nga magpahamtang sa isa ka Genome Center sa rehiyon. Sila ang nagpadala sang petition letter kay Presidente Rodrigo Duterte nga mabuligan kag madugangan ang mga kagamitan kag pasilidad sa University of the Philippines Visayas Facility. Para sa ila, importante nga may kaugalingon nga Genome Center ang Visayas, ilabi pa subong nga nagapadayon ng pamahog sang COVID-19 virus sa pungsod. Ang sulat naton sa kay President Duterte paagi sa kay Senator Bongo ato na to gin-attach ko ang petition sang tanan nga mga LCE sa Iloilo as a Western Visayas, rather all the governors and mayors of the highly urbanized cities. It is very important that we have a Genome Center for the Visayas. Kag ang UP Visayas gapreparan na, but they need, I think, 50 to 60 million so that they can procure the equipment and the machines para nga maka-sequencing. No? Ginpayag man ni Mayor Treñas nga maluwas sa igapahamtang nga Genome Center sa Visayas, ginahikot man sang lokal nga panguluhan nga magpahamtang sang kaugalingon nga Genome Sequencing Center ang syudad sang Iloilo sa West Visayas State University Medical Center. I want everyone to know that Iloilo City is trying to also proceed with our agreement with the West Visayas State University Medical Center. Gakakinanlan sila 3 million para nga makausar sila sang ilang sequencer. We will already finalize our MOA with them para nga makasugod niya sila. No, kay kita matag sang 3 million sa sila na lang bakal.
Dugang pa sang alkalde, dako ang tsansa nga masabat kag maaprubahan ang ilagin padala nga sulat sa national government. Ilabi pa nga may plano man ang Mindanao nga magpahamtang sang Genome Center. Dako nga tsansa no, Divine, because nga ang Congress subong, meaning to say the House of Representatives and the Senate both are going to approve the Bayanihan 3. And hopefully, this will be considered because we are not just talking about the Genome Center for the Visayas. There are talks already about also a Genome Center for Mindanao. And both proposed Genome Centers will require 50 to 60 million. Sa tion nga maaprubahan ng petisyon, gilayon man nga pagabuksan ng Genome Center sa Visayas sa tinutuyo nga mapadasig ang pagpagawa sang resulta sa mga RT-PCR test sa riyon. Divine Singh para sa Level Up Patrol. 12 ka mga pamatanon sa Dalayunan Center ang nakatapos ang junior high kag elementarya pinaagi sa alternative learning system. Kaso nga illegal drugs kag rape ang nagdala sa 19 kag 20 anyo sa Dalayunan Home for Boys. Apang hindi iniupang agud nga magbag-o kag mapadayon ang ila pagtuon. Sila ang sangdamnag lang nakakompleto sang junior high pinaagi sa alternative learning system sang Department of Education. Handom sa mga ini, mangin pulis. Gani nangin matutom sa pagtuon samtang yara sa Dalayunan. Nagpusige kami, nagpadayon kami sa pagtuon. Bisa na rin kami sa sulod sa Dalayunan, kaya ginatuloan kami sa ang edukasyon importante gid sa amon. Amon pagbago sang amon kabuhi bisan ng NCICL ako, pero ginatag sa gobyerno ang tanan nga oportunidad nga mangin maayo nga akon palabuton. Andom ko gid nga makatapos ang akon kaso pag makatapos sa akon pagtuon para mangin proud mapon parents sa akon. 12 ang nakatapos sa pagtuon, napulo sa mga ini nakakompleto sa junior high, samtang duha naman ang nakatapos sa elementarya. Si Teacher Maria Elena Dipol amo ang nagapadulong sa sentro agud magpatigayon sang klase sa mga kabataan. Dako man nga pagpanghangkat ang COVID-19, hindi ini sablag para sa iya agud tutukan ang edukasyon sang mga ginakabig children in conflict with the law. Ang session is 10 months gini siya, ma'am. Kung mag-start kami January, 10 months gina siya. So subong kay ang aton nga school days ka start sa between. So ginatuon gina siya during that time balaan, ma'am. So sinilang siya nga time nga nag-portfolio ang base nga makapassers kami. So ang unod sang portfolio na namon, ma'am, ang tanan namon nga gin-leksyon nga na-learn sang kabataan, amo na da nila i-rate na da namon sila kung bala ang kabataan may learning nga nag-retain sa mind nila. Sa amon nga discussion every weekend. Saturday na siya, ma'am, every Saturday ang amon nga klase from 8 to 11, tapos sa afternoon 1 to 5 na siya ang amon nga session. Kung hindi kami makamit nga may activities ang kabataan, nagapaiway man ako, so sa Sunday ako na sa mabisit sa ila. Para sa centerhead sang Dalayunan, hindi dapat madulaan sang paglaom ang mga kabataan. Amo na ginahambal ko sa ila, hindi ka mo diri priso. Tungod ang aton local government unit paagi sa leadership sang aton pinalangga nga mayor, nagahatag gid sang the best service para sa inyo. Ang aton center hindi lang basta-basta nga sa iban ayhan sa wala makaibalo ginalantaw ayhan nila ini nga prisuhan, pero kung diri ka sa sulod makita mo gid nga ang ini nga center komportable sila, nahatag ang ilang mga kinanglanon, nahatag ang ilang ang edukasyon sa ila, kay nagapati ang aton panguluhan sa siyudad sang Iloilo pagi sa leadership ni Mayor Treñas nga ini nga kabataan may tsansa pagid nga magbag-o sang ila kabuhi. Ginkalipay naman ni Mayor Jerry Treñas ang pagpursige sa mga kabataan nga makatapos sang ila pagtuon. I am very happy nga bisan ara sila sa sulod, they continue to dream for themselves and for their families, and they should know that the city government is going to support them. Nahibaluan may pondo na nga gimpay ng lokal nga panguluhan para sa pagpatukod sang bago nga building para sa Dalayunan.
Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.